Umpisanta nga aton balitaan kag aton pagpangalagad karon nga aga ari sa aton nga linya si Attorney Dan Pondevilla. I-check ko kay Attorney Dan because siling ko gani amo na bla. Ang reklamo I understand sa ginabatyag sa mga consumers. Nga bangod sa sining nag-igo nga kalamidad sa aton sa Bagyo Odette, grabe subong damo gyapon way supply sang kuryente. Damo gyapon nga nagaproblema bangod kayong tubig sa lugar nila, wala pa naga-activate o kung na-restore bangod nagasaligman sa supply sang kuryente. Now, damo reklamo, sali nga mabaton kita. Pero, ini nga mga reklamo, naintindihan naton, o galing kita mo, grabe subong ang pangabudlay, nga ginahimo sang mga electric cooperative, in order nga ma-restore ang power, tiare, sa ila padayon nga pagpangkayo, pagpatukod, pagpatindog sa mga poste, hindi malikawan na kung kaisa may aragid sang nagatuhaw, nga aksidente. Katulad sa ning natabo dira sa may area sang Hinigaran. Now, ang mga electric cooperatives, nagapadalagan ni sila sa mga lineman workers. Mga elektrisyan, nagabulig iya sa ila utod nga mga kooperatiba. We have Attorney Dan Pondevilla on the line. Subo-subo ning balita. Bangod nga ti, na aksidente, duha niyo. May lagay waigid mapuruhan o kung matamaan. Attorney Dan, Merry Christmas, kag Advance Happy New Year. Good morning. Action Art, Merry Christmas, kag Advance Happy New Year, kag good morning sa tanan nga nagapamati sa aton istasyon Subong. Salamat, gid Attorney Dan. No? As the President, no, tagpamuno sa mga electric co-op sa Region 6, masubo-subo ning natabo sa mga linemen from Eleco nga nagtrabaho dira sa Hinigaran in order nga mapabalik bala tani ma-restore ang power immediately in the soonest time possible. Amo pa ning natabo nga insidente. Attorney, naka-istoryanay kamo sa mga boss nila sini dito sa Eleco kag anong latest update sa ila? Yes, good morning. Sa liwat no sa aton mga member consumers. Actually kita being the president sa Negros Island nga electric cooperative kag vice president para sa Region 6, kita nagkakahangawa gid sa safety sa aton mga lineman kag actually for several meetings that we have no na-remind tagid ang aton man mga workers nga tuod kita tanan kadali nga mapasigahan ang aton member consumers. Ako nakaintindi gid sang feeling of a sense of urgency para man sa aton mga tao, pero gina-remind tagid nga ang safety standards hindi tagid kalipatan sa aton obra kay ang kabuhi ta isagid lang isagid lang ta magsala, so maayo gid lang ati ang ining aton lineman. Ang lineman tani nga atong natumba ang poste halong Hinigaran ay is a lineman coming from Eleco, no? Mm-hmm. Ang Eleco ni amo ning electric cooperative dito ya sa Panay nga area sa Iloilo. Okay. Kay kita diri sa ang mga electric cooperatives actually gabinuligay ni sila in terms kung may mga calamity nga pareho kining bagyo for several years nga amo na ni aton ginaobra nga every time may ara mga electric cooperative nga maigo sa kalamidad. Ang iban nga mga electric cooperative nga waay naigo sa kalamidad, kapadala kita sa mga task force, ang aton sinatawag task force kapatid, no? Ang aton na task force para magbulig obra sa na-damage nga linya sa kung sino man nga electric cooperative nga naigo sa calamity, no? So ang Panay, kasi sa amon nga meeting, nagpadala task force diri sa Noseco kay sa ato ni Ibalo ang Noseco kag Noreco 1 no sa Oriental sa Negros Island amo niyang natamaan gidya dako nga damage in terms sa linya sa electricity. So nagpadala task force ang Panay kay hindi man dako ang igo bisa sa Panay damage sa ilalinya. Ang Eleco nagpadala diya task force kapatid mga lineman para magbulig obra sa Noseco, pero nagkakasubo kita tungod kay may
insidente nga natabo nga natumba ang poste pero ang aton gid lang pasalamatan nga ti ang aton lineman daw ay gid natamaan, unlike dito sa Oriental sa Noreco 2 sa nagliligad nga semana ti napatyan gid kita isa ka lineman, Warriors of Light, no, kag gin kuan niya gid actually ang iya kabuhi para ya sa aton tanan para mapasigahan dayon ng aton member consumers, no. So far sa restoration sa Subong, duwa na ang napatay sa aton lineman, isa diri sa Noreco, kag may isa pa ta sa isa ka electric cooperative man nga napatay. So duwa ang lineman. So amo ni ako ga pangayo gid pag-insindi man sa aton mga member consumers. Ako naka-insindi gid, no, sa sitwasyon. Insindi gid ko kung nano ka importante ang supply sa kuryente sa aton panimalay. Naka-insindi gid ko pero inang kagang tanan gadali gid man, pero hindi talang gid pagkalipatan ang safety, no, sa pag-ubra sa aton mga linya, kay hindi man ni lahog-lahog nga mag-ubra kita sa aton linya, taya man din kabuhi. So halungan tagid, no, ang safety standards. Kag ako nagapasalamat kay ang National Electrification Administration o NEA nagpadala subong sa personnel, no, para actually mag supervise para ma-observe ang protocol safety standard para sa aton pag-opera sa aton linya. Okay. So bali atong ginakayon nila to, attorney, that time ano nagatakod na to sila sang linya gid mismo inang malaba nga linya sang kuryente, kag paano natumba ini? Ambot ko may ara ka idea kung anong report, attorney. Gapatindog sila actually poste dito, so siguro daw na timing sa makumok-kumok siya actually nga duta. Kag daw kuan amo to nagsaka sila, so pero inang nga mga insidente malikawan gid man kon itatanan amo na siling ko conscious lang sa mga safety standards. So that's why gina-remind agad ang aton tanan workers of light para mag-observe sa sinang safety standards, no, sa aton ubra kay hindi ko nga kita tanan gadali man. Okay. Pero amo ni sila, although trabaho sila, no, bilang linemen workers, obligasyon man ni siyang eleko kag mayara man support ina sa mga electric cooperatives nga mabuligan ni sila, especially sa natabo sa ilasan. Yes, ang aton ang electric cooperative kung sa diin sila kabahante, so may ara na assistance nga ginahatag man niya sa ila, kag ang receiving nga electric cooperative understand may voluntaryo man nga ginahatag man nga assistance man sa ila, pero ang mother electric cooperative sina ako sigurado nga may ara gid sang assistance nga ginahatag sa ila. Kag sa pagkabalo ko ang National Electrification Administration man ang ila mismo mga empleyado nag-contribute sang nagligad para ihatag man as assistance sa sining aton mga warriors of light, no, nga napatay bangod sa pag-restore ta kag pagdali ta restore sa power sa aton electric cooperative. Yes. So attorney, since nga ari diri kapon si Secretary Cusi kag ang taga-NEA, ano mga signifikante nga gin-discuss niyo, sir? Actually sa Subong nga aga, ari kami Subong magabiting pa with NEA administrator 8:30 actually ang amon schedule sa Subong. Okay. So Subong namon nga aga istoryahan kung ano ang mahimo ta para mapadasig ang restoration sa power diri sa island of Negros. Sige, attorney, hindi na nakapag-awaton. I know that a few minutes from now, ma-start ng inyo sining meeting. Salamat, kid, for the time. Kag liwat mensahe mo sa tanan nga may electric co-ops as chairman or president rin nila sa Negros Island. Well, sa tanan nga member consumers, sa nasiling ko na
ako nagaintindi gid nga kita tanan kadali para ma-restore ang aton nga power, pero ako nagapangayo gid sa inyo man pag-intindi kaya nga aton mga workers di tawo man may mga limitasyon man, although kita gaobra halos 24/7 makita nyo naman da, even sa gabi makita nyo ang aton lineman ga ulubrada para lang mapadasig ang restoration sa power. Pero sa nasiling ko na may mga limitations kita bilang tao, kadali man ni actually ang aton mismo lineman, ang aton mga electric operative, kadali man ni ma-restore ang power. Kaya kung hindi ma-restore ang power, why kami income, so why tamay panghatag, sweldo, kag maintenance sa aton linya. So kita tanan-tanan, gadali gid, pero sa aton mga workers naman sa electric cooperative, while nagadali kita para ma-restore ang power, hindi naging magkalipatan ang safety standards kaysa nasiling ko na isa lang ang aton kabuhi naghalungan tagidya. Kabalogid ko sa inyo pagpaninguha, ako kang sindigid sa isang isa nga gapaninguha kita nga ma-restore na yon ang power. Pero suliton ko sa pagkalipatan ang mga safety standards nga aton i-observe, no, sa pag-ubra niya sa aton. Sige, on that note, attorney, salamat gid for the time. Advance Happy New Year again. Yes, salamat gid ang Action Art, kag Merry Christmas, kag Advance Happy New Year. Salamat gid. Good morning. Island. Good morning. Good morning. Action Hotline. Attorney